Mga kapuso manog isa ka tuig nga bata nga lalaki sa Tigbawan ginsulod sang iya iloy sa drum nga may tubig ginbawian sang kabuhi. Si John Sala nakatuto. Nagapalanggit na si Baby MJ sa nasapuan sa iya mismo amay nga si alias Manuel. Iyara ini sa sulod sang isa ka drum sa gwa sa Ilabalay sa barangay Sipitan, Tigbawan, Iloilo, Lunes ang aga. Ang ginatudlo nagsulod sa bata sa drum ang iya mismo iloy nga si alias Mary Jane nga live-in partner ni alias Manuel. Suno sa payag sang mag-live-in partner sa Tigbawan Police Domingo sang aga sang ginbili ni alias Manuel ang iya bata kag si alias Mary Jane sa Ilabalay agud magsimba. Sang nagpauli ini, wala na niya nakitaan pa sa Ilabalay ang iya mag-iloy. Lunes ang aga na sang nakita nila si alias Mary Jane nga nagapungko sa kawayanan nga kasubong nga wala sa iya estable nga paminsaron. Dito nagintuad ni Mary Jane nga ginsulod sini sa drum sa gwa sang Ilabalay ang ila bata. Ang pamangkot ni sa sang iya utod kung diin ang iya bata. Pag dito man siya nanugid, hambal man sa utod niya, nga gisulod niya sa drum. Kung ang nanay pamangkot naton, wala kita makuha sang ano, way kita sang makuha nga mayo nga sabat siya no, way sa kani kabalo nga kung di na bata ya, ang sabat sa aton mamangkot naton siya nga kung balaan niya bala kuno tabo sa bata niya, wala. Suno kay alias June, tiyo ni Mary Jane, wala sila magunahuna nga mahimo ini sang iya hinablo sa iya bata. Nagasuplero kuno sa balatian sa paminsaron si Mary Jane kag may tion nga kasubong nga wala sa estable nga kondisyon ang iya paminsaron. Gintuad man sang tiyo sini nga apisar sa iya kondisyon, wala mapabulong ang iya hinablos. Gilayon nga ginlubong ang bata kag temporaryo ginpaidalom sa pag-inakop sang MSWDO ang Iloy. Hindi man mag-akusar tong bana kay manana may nervous breakdown man. May balatian niya mura. Pabulong lang kuno. Kuna hindi lang ko makusar pabulong lang niya. Suno sa isa ka psychiatrist, posible nga may postpartum depression ang Iloy nga tugas ang hormonal imbalance matapos nga nagbata. Posible nga maglalang sitwasyon sini kung padayon nga hindi ini matulugan, irritable o kung nagatugan na sang halit sa iya o kung sa miyembro sang iya pamilya. Kung mag-worsen na siya, patigid siya mag-lead, hindi lang sa depression but sa psychosis. That's why nga ang mother padayon na nga makapanumdum siya nga i-harm ang iya baby. And hindi na siya bala-oriented sa iyang environment. Upod kay Hans Desierto, John Sala. 1 Western Visayas.